Mayara sang populasyon nga 59,885 as of 2020 ang banwa sang ilog sa Negros Occidental. Ilog ang tawag sa banwa halin sa Tagalog at tinaga ilog o kon river sa Ingles bago na palibutan ini sang tuman kalaba nga suba sa Negros Island ang hilabangan. Subong nga aga kamustahon tabi ang mga nagbago sa sini nga banwa kag mga matahom nga destinasyon dakip syempre ang mga ginapabugal nga mga pagkaon. Hi there mga kapuso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. Biyahe kita padulong sa Ilog Negros Occidental. With us this morning is si Ma'am Jocelyn Bandolos, ang Tourism Officer sa Banwa sang Ilog. Ma'am Jo, may aga. Welcome to GMA Regional TV Early Edition. Morning! Good morning, ma'am, Sir Adrian. Good morning, kapuso. Madamo sa gihapon nagkaka-confused, no? Ang ilog is before Kabangkalan. Pero nasipak ang iya sininga ruta. Sabi, explain sa mga kapuso natin. Go ahead. Ilog was founded by Agustinian Fathers Hieronimo Marin and Francisco Bustos on May 16, 1584 and became the first capital of Negros Island and has the longest river in the province of Negros Occidental. Mga kapuso, ang Ilog is the second-class municipality located at the southern part of Negros Occidental, 100 kilometers from Bacolod City. You can reach by public utility vehicles in 2 hours and 1.5 hours in private vehicles. Sa ilog, namit na din kaon talaba, no? Seafood, syempre. Abi, hindi ta na pagpadugayin pa mga kapuso. Ma'am Jocelyn, let's do a quick virtual tour sa matahong nga banwa sang ilog. Go ahead. We have here the sanctuary in Barangay Andulawan. May 1,600 species sang mga pispis, kag may 3 ka-endangered species nga diri mo lang makitaan sa ilog. Resorts in Barangay Bungkana, namit man siya for family outing. We have Sapra Farm, nga leisure parks. Tapos we have caves, we have 3 caves, the Kabog, the Quiba Inchek, and Quiba Tubig. In Barangay Barikutok, so we have also seafoods, restaurant available ang tanan naton nga mga seafood products, syempre halin sa baybay sang ilog. O, ari na. Bantog ang talabas ang ilog, bangod dako-dako. Fresh catch. Gina mga kapuso. Iya, kag ti syempre barato pa kung dira ka mismo mabakal. Abi, ipabugal all over Western Visayas ang kinalain sang inyo talaba. Ang mahambal ko lang nga ang ilog amo ang may pinakanamit kag dalag po nga talaba nga halin sa ini sa baybay sang ilog gina-culture ni namon sa amon baybayon. Kag kun imo ini matilawan sigurado imo gid balik-balikan. Uso subong, no? Ang ginatawag bala nga OTOP o kun one town, one product. Sa banwa sang ilog, ano naman yung mga nakilalain nga putahe or probably delicacies nga ginapabugal gid sang banwa? Mga kapuso, sigurado hindi man lipod sa inyo ang amon aligihan kag dalagpo nga alimango. Cultured ini siya nga ginasagod sang aton mga fisher folks. May mga lain-lain man kita nga mga seafood products, pareho sang aton nga mga bangros, nga halin sa aton punong, may mga pasayan, kag subong man may mga bukayo kita, may mga pinapa, may putosiko, kag may mga produkto man kita nga halin sa aton nga makaumahan. So may ara kita nga gina-produce nga mga uga, mga dried fish naton nga halin sa mismo sa aton baybayon, labi na gid sa Barangay Bukana. Tapos may mga ginamos kita nga hipon, may mga ginamos nga sisi, ginamos nga tahong, may mga bangos, sardines kita nga gina-produce man sang aton nga mga local producers. Kag ini siya mabakal ninyo diri mismo sa aton banwa. Apart from panguha talaba nga pwede gid matilawan sa aton mga kapuso, no? Mano-mano, ikaw mismo first-hand experience kapuso. What are the various activities nga pwede maobra sang aton mga kapuso sa ilog? Sa ilog, may ari kami nga bird watching. So may ara man kami nga nagawa conduct ang DENR kag PBCFL sang bird counting. So may ara kita diri ma'am nga ginakandak na siya every year ang bird counting. So basi sinong gusto mag-join pwede man. And then may ara man kita nga pwede ka di ka fishing, boating, swimming, hiking, na kung sa diin ma-enjoy mo ang pagbisita di sa ilog, sa paglagaw-lagaw di sa ilog.
Dumduman ko last December ara kita da sa ilog, nagbayanihan kita, pinaagi sa aton nga programa One Western Visayas, agud matabangan ang mga kapuso naton nga nahalita ni Bagyo Odette. Ma'am Jocelyn, go ahead, invite our kapuso nga bisitahan ang Banwa sang Ilog. Magtiner kag magkaon gidya. Mga kapuso, ginaimbitar gid namon kamo sa paglagaw sa Banwasang Ilog kag maka-experience ang amon mga kalain-lain nga produkto halin sa amon baybayon kag subong man halin sa amon kaumahan. Enjoy experience nyo kung paano makatilaw kag makakaon sang manamit nga talaba kag dalagpo nga alimango nga kung sa diin hindi nyo gid pagkalimtan kag inyo gid balik-balikan. Ma'am Jocelyn, thank you so much for being part of our program. See you in Ilog, mga kapuso. Ma'am, good morning. God bless you. Madamo man nga salamat Kapuso Adrian kag thank you, good morning. O, dira lang ka mga, don't switch channels. Padagi na magtuto ka isa na naman ka-talented kapuso ta ang aton makaupod sa Best Talk sa pagbalik sa inyong paborito nga programa kunaga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.